Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo ang amat-amat nga naganubo samtang COVID-19 lab sa Molo ang natala na nga mag-ooperate sa Nobyembre 16. Sa report nga nabato ni Mayor Jerry Treñas, amat-amat nga naganubo ang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. Sang nagligad nga simana, manubo sa 50 ang average cases kada adlaw. Sa datos sang City Epidemiology and Surveillance Unit, alas 12 sang udto subong nga adlaw, may 7 ka COVID-19 confirmed cases ang syudad. 2 ang local transmission, kag 5 ang new cases. Apang para sa alkalde, hindi dapat magkampante. Hopefully mapasigit ni papanaog, no. May meeting naman sa mga adlaw upod sa mga barangay tabala nga kadamo gid sang ila cases kay istoryahan kung ano pa gid ang mapaobra nila para mapapanaog gid. Ang ginabantayan subong sang alkalde amo ang mga barangay nga nagapabilin sa gihapon nga kritikal sa COVID-19. Partikular diri amo ang Barrio Obrero sa Lapuz kag Kalumpang sa Molo. Ini nga mga barangay sado kadako. Kag siguro para sa ilang barangay officials mas manageable kung gagmay kay nakitaan ko kay na may presentment to si Dr. Fortuna nga mga pilato ka barangay nga 1 month way isang cases, no. Pero ang common denominator sang ini nga mga barangays mga gagmay nga barangay. Amo na nga gin pangabay ko ang PNP nga mapungko upod sa mga aton nga mga barangay official sa mga taas ni nga mga cases para nga maistoryahan nila kung anong pagid maobra nila. Samtang nagsugod na sa pag-operate ang mga fast craft halin Iloilo padulong sa Bacolod vice versa. Para sa alkalde, wala sang pagbago sa mga ginapatuman nga protokol. Hindi man requirement ang RT-PCR test result kung maghalin sa Iloilo. Apang iya ginahibalo kung bala naga-require ang Bacolod para sa mga pasahero nga magapadulong sa Iloilo. Samtang natalana naman nga mag-operate ang Uswag Molecular Laboratory sa Molo sa Nobyembre 16. Plastado na ang mga kagamitan sa lugar pati na ang mga personnel. Gimpaidalom na ini sa evaluation kag assessment sang Research Institute for Tropical Medicine kag Department of Health Region 6. Nagkadto ko to sa COVID lab ta, actually pila ka bilog ang aton kinadtuan. Ang COVID lab ta kinadtuan ko to sang Sabado. Ready na gid man ang aton COVID lab ang ALS, no. And kina-target by November 16 ma-operate na ta. And November 14 may blessing na kita dira. Sarang makaproseso ang pasilidad sang 400 ka specimen kada adlaw bilang panugod. Ang resulta, ginalauman mapagwa sa sulod lang sang isa ka adlaw. Prioridad sang laboratorio amo ang swab specimen sa ginapatigayon nga testing sa Jubilee Hall. Sa datos na pisahad Oktubre 31 tuig 2020, may 39,803 ka mga individual ang gimpaidalom sa swab test. Dagdangat naman sa 3,649 ang COVID-19 confirmed cases sa Iloilo City. Apang 319 na lang diri ang active cases. Ang good news, 90% sa mga COVID-19 cases sa syudad ang nag-ayon na. 73 ang ginabulong sa mga ospital, samtang 129 ang yara sa quarantine facilities. 86 naman ang napatay bangod sa COVID. Off-site renewal sang business permit ang igapatigayon sang Iloilo City Government sa 3 ka mga dalagkuan nga malls sa Iloilo City sa 2021. Masobra 16,000 ang mga business permit nga gina-renew sa syudad sang Iloilo kada tuig. May 2 ka mga opsyon sa pag-renew, ang walk-in kag online. Sa pag-abot sang 2021, dugangan ini sang isa ka opsyon, ang off-site renewal sang business permit. Ipahamtang ini sa 3 ka dalagko nga mga mall sa syudad, ang SM City, Mega World kag Gaisano Iloilo City Center. Pareho ang mga dokumento nga ipasa, apang mas ginpahapos kag mas ginpatawhay ang proseso. Idugang man sa off-site amo ang renewal sang Fire Safety Inspection Certificate. Nakita naman kahapon sa FAR that around 8,000, no? 8,600
ng mga fire safety inspection certificates are due to be renewed on January. So ginambala namon sila kahapon, taga-fire, para hindi na magdugok ng tao sa inyo, spread naman ang inyong renewals ng FSIC. Because your FSIC is a requirement for your business permit. Kung January expiration. Habo ko, we will provide you with a space dito sa lugar nga kwao namon na pwede sila mag-renew sa FSIC. It is because hindi man tanan gina-inspect. Like sa mall kabi, you need to be inspected man yung establishment or ara ka sa market, no? So, nag-okay man sila. Target sang lokal nga panguluhan, ma-release ang business permit sa sulod lang sang duha ka adlaw. Sa pagbukas sang off-site, may 3 na subong ka-opsyon ang pag-renew sang business permit. Ang walk-in nga ginaproseso sa City Hall, online kag off-site. Dugang pa diri, pagabuksan man ang iban pa nga mga serbisyo sa sini nga mga lugar. Ma-offer kami sedula. So, hindi lang may business owners ang may maka-renew. Mga tao, nga regular employees could get their cedulas there or community tax certificates, or kung may nag-aubra sa mga restaurants, pwede mo sila kakuha sa ilang health certificate, no? That is gindugang na namon because ara ka na gid lang da, no? So idugang na lang namon kay para hindi man magdugok man di tao. Ato na objective is to spread the service para hindi magdililingo ang tao. May opsyon man ang mga naga-renew kung sa diin nila gusto magbayad kag ini ang mahibaluan sa ila mismo pagsumite sa mga dokumento. Enero 20 ang deadline sang renewal. Ginahingyo ginamon, we ask our taxpayers to pay early. Kay the last part, nagadululungan sila sa kung saan nalapit ang deadline. So, the only person na ari day, the first working day of January is Charles Ho. So, nag-process na siya. Tayo-tayo, ginaya. Why gina sila ireklamo? Kaya basin sa City Hall sila, January 4, 5, 6, 7, 8. You go here. I assure you, tayo-tayo, ginaya. Sarang man makaparenew bisan weekends. Mall hours ang sundon sa off-site samtang 8 a.m. to 5 p.m. naman sa City Hall. Halin alas 5 tubtob alas 9 sa gabi ang ginadedikar para sa bookkeepers sang dalagko nga mga accounting firms. Ginahinyo man ang mga taxpayer sa pagbayad sang tseke para sa seguridad. Ginapangitaan naman sang paagi subong kung paano matigayon ang online payment. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Digital portrait nga himo sang empleyado sa City Hall patok sa social media. Masako sa iya trabaho bilang visual artist sa Iloilo City Planning and Development Office si Meltoy Coral. Kag sa iya bakante nga oras, wala niya ginpalampas ang paghimo sang 3D artwork nga ang subject amo si Miss Universe Philippines 2020, Rabia Mateo. Ang artwork nga gintawag Queen ang iya natapos sa sulod sang 3 ka adlaw. Na-inspire ako sa iyang life story ni Miss Rabia. Kag ginobra ko ang ining artwork bilang tribute sa iyang kadalagan. Labi na gid sa pagdala niya sang bugal kag kadungganan sa nilanggatang syudad sa Iloilo. Image files, Photoshop, Adobe Editor kag Illustrator ang iya gingamit agud makahimo sang vector art. Obra maestra nga nakakuha sang atensyon sa mga netizen nga wala ginalauman ni Meltoy. Ara kita subong sa digital age ang isa ka artwork nga ginpost sa social media, mas dako ang audience nga malabot kag mas may promote pagid ang art scene diri sa syudad sa Iloilo. Mensahe sini sa iban pa nga mga Ilonggo artist, padayunon ang talento kag gamiton ini sa paghatag katahom para sa syudad sang Iloilo. Ketchup gingamit agud makahimo sang portrait ni Miss Universe Philippines 2020, Rabia Mateo. Isa si Romer Superio sa avid fans ni Miss Universe Philippines 2020, Rabia Mateo. Inspirasyon niya ang beauty queen sa paghimo sang pinasahi nga portrait. Ang material nga gingamit, ketchup. Gani agaw atensyon ang iya obra maestra sa social media. Gamit ko ketchup art kay tungod gusto ko mapakita nga dapat creative kagid all the time. Tapos miskan muni nga pandemic, kita nga mga artists or mga aspiring artists dapat i-use tagid aton mind para mag-think outside the box para maka-create sang new creative nga art piece.
Third year sa kurso nga Culture and Arts Education sa University of San Agustin sa siyudad si Romer. Sang tuig 2018, nagdaog siya sa National Festival of Talents. Magluwa sa ketchup, nagahimo man siya sang artwork gamit ang iban pa nga mga material pareho sang watercolor, charcoal, kag oil pastel. Ang one nga tagline niya nga nag-remind sa akon is, ang nagtatakid sa akon nga, red is power and I am red. Amo na yaging ambal mamuna. So nagthink ko sa to nga anong nami obrahon nga something like red. Kay usually magdraw ko sa akon bala nga gina-idolize, gagamit lang ko pencil. Pero during that time, nagtatak sa akon ang red. So mo to nagkuha naman ko liwat ketchup kag plate kaging draw ko naman si Miss Rabia gamit ang ketchup. Mo to do nag-connected ang red as power kag ang ketchup. Nagapati siya nga bisan mabudlay himuon na nga mga sa isang art, hindi ini imposible. Sa ketchup art, mabudlay siya gawa, ma'am, kay gamay lang siya mo, do minimalist lang siya, dapat makuha ang mga signature features ng isa ka object, bala ma'am, para makuha mo siya. For example, nami, yung mata dapat makuha mo gid. Iyang mga features, iyang mga structures ng face dapat makuha mo gid para ang imo bala ginain nga i-portrait makuha gid. Suno kay Superyo, padayunon niya ang paghimo sang ketchup portrait agod maghatag inspirasyon sa iban pa. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.